Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Magatulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Pebrero 27, 2021. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita Aksyon and Defensor kag karon sa atong mga headliners. Una sa mga balita lokal, anay sa mga negosyante sa Bacolod ginkalipay ang bago nga travel requirements sa mga LGU. Valladolid, ginalantaw nga mahimo pati gayunan sang face-to-face classes. Sa aton mga nagapanguna nga balita, National Uniform Travel Protocols ginakabalak-an sang Octa Research Group. Halog nga restriction kag response sang LGU ginalantaw factor sa pagsaka sang COVID-19 cases sa Pilipinas. Kag sa aton balita international, Johnson & Johnson's COVID-19 vaccine ginaduso nga i-authorize ang US FDA. Kag sa aton balita sports, sa NBA, Kemba Walker sang Celtics na record ang season high nga 32 points. Kag sa aton balita entertainment, proposal prank ni Jake wala ginkalipay sa mga netizen. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala.
Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Kagkaroon salita na sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginkalipay ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kun MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon ang ginhimo nga desisyon sa National IATF angot sa ginpatuman nga travel requirement sa bilog nga pungsod. Suno kay Carbon, iningatikang ang kuntaning madugay na ginpatuman para sa pagbangon sa ekonomiya kag sitwasyon sa pumuluyo sa tagsa ka lokalidad. Dugang pa ni Carbon, mas labing maayo kung ang tagsa na lamang ka mga LGU ang hatagan sang poder sa pagdihon sa nagakaigo nga regulasyon para sa mas madasig nga proseso. Plano man sang MBCCI nga magpagwa sa masunod nga semana sa ilaging dihon nga plano nga mahimo makabulig sa pagbangon sang ekonomiya kag sitwasyon sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. So be long time ago mo na ni, hindi na national ang gadiktahin. Dapat ibili na nila by region na lang tani. Hindi national ang ite, but regional. Mas kabalo kita sa sitwasyon tadi mo. Sa dugang pangabalita, ginpasalamatan naman ni MBCCI Chief Executive Director Frank Carbon ang resulta sa dialogo kay BCPO Director Colonel Manuel Placido angot sa kaso sa mga pinatyanay nga nagaluntad sa syudad sa Bacolod. Suno kay Carbon, naghatag sa pagpasiguro si Placido nga wala nila ginapabayan ang among nga problema kay ginatinguan nga mahatagan sa nagakaigo nga solusyon. Dugang pa ni Carbon, liwat naman nga maghahatag sa gasoline allowance sa ilahanay sa BCPO umpisa sa masunod nga semana kasunod sa plano sa opisyal nga pag-activate sa Motorized Anti-Crime Street Crimes Operatives o kun MASCO. Magluwas sa isyu sa kriminalidad, gintalakay man sa mga dialogo ang mga programa nga ginadihon sa BCPO ilabi na ang plano nga pagpatukod sa 5 kadugang nga mga police station sa palabuton, lakip na ang dugang man nga mga patrol cars nga ila ginakinahanglan para sa pagpatigayon sa police visibility kag operation. Ang amon suglano nagsugod sa pagpamangkot kay Colonel Placido kung ano ang kinahanglan niya para ma-improve yung pagid ang pag-maintain ng peace and order sa atong syudad. Positive nga approach. Tingya, mayo ka mo ng pamangkot para nga mabalaan namon ang iyang mga ginahandong para sa Bacolod not only suwong but in the next 3 to 5 years. Mabuligan ang syudad kag ang iban man iyaya sa business sector. Ang dugang nga palayag ni MBCCI Chief Executive Director Frank Carbon.
Sa iban nga balita lokal, isang banwa sang Valladolid sa Negros Occidental nga pwede patigayunan sang face-to-face classes. Ini ang ginpahayag ni Senate Committee on Basic Education Chairman Sherwin Gatchalian nga nagtambong sa groundbreaking ceremony sang Central Philippine State University o CPSU extension sa mga banwa. Apang ginklaro sang senador nga dapat anay tun-an sang maayo kung paano mapasiguro nga hindi makatugas ang peligro ang pagbalik sang klase sa mga lugar nga wala na sang aktibo nga kaso sang COVID-19. Ginehemplo sang senador ang Valladolid nga may 0 COVID-19 active case apang hindi basta-basta nga ibalik sa gidayon ang klase bangod malapit ini sa mga urban areas kag sa masami ginabisitahan sa mga pangayaw. Nagapati si Gatchalian nga importante ang ginatawag nga science-based approach antes desisyonan kung diin nga lugar ipatuman ang face-to-face classes. Sa katapusan nga balita lokal, subong nga simana, nagumpisa na ang renovation sang Sumag Public Market. Sulo kay Kapitan Rodney Carmona, ginumpisa na sang mga kontraktor ang pagkutkot kapag kakas sang atop sa areas sang fish kag vegetable section. Kapin 150 ka mga market vendors ang makabenepisyo sang sininga development. Ang merkado himuon na 2-story kag sa ikaduha nga panalgan mayara sang parking area. Suno kay Carmona, ang mga market vendors ang temporaryo nga magabaligya sa Villarosa Street sa diin nagtukod ang barangay sang temporaryo nila nga pwesto. Ginapaabot nga sa masunod nga simana ang market vendors ang magasaylo sa ila temporaryo nga balaligyaan. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:17. Sa aton mga ka-action, pinaka-importante nga halungan. Mayong gabi sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor via Facebook Live. Deka lang, kaya nga kunya lantawan, di wala pagalik ka preparar. Elanggen. Okay, sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa subong iya nga hapon or sa subong nga gabi, thank you so much, Ged. Hindi ko pa makita, Elanggen. Plus start danay. Well, anyway, sa mga ka-action naton nga nakatutok na sa siniyang at tinion, thank you so much, Ged. Pwede na tuman. Hindi ko siya makitaan. Yung natabo ni siya man. Nangulan niya ganing i-refresh. Okay? Kailang, Ged. Action Elray, hindi ko din makita. Ano ni Saman? Hindi ko din makita ang iya ka panggabihan. Do pabalik ko niya ko sa This Is My Life. Ay, natabo ni siya. Okay.
hindi siya makita, no? Natabo na siya man. Na. Sige. Salamat, good action, El Ray. Sakay. Okay. Sakay Erlinda Giroy Imalay. Mayong gabi. Kay Sir Alex Puentes, mayong gabi man dira sa imo. Sakay. Sir Noel Amar, good evening and more power. Thank you so much. Good evening. No. Mayong adlaw lang dira kay Ma'am Vanessa Mayo. Kay Margarita Gilaran Nim, watching in Malaysia. O si Lumna Rapsi Boy, mayong gabi. Sige, mayong gabi man. Si kay Angela Liarte gayon dato, good evening. Naga-monitor dahil sa area sang Tutong, Barangay Filisa. Good evening. Si kay Christopher Redfield, di naman yung Stark Tower. Okay, Mama, kay Mama Sinaon, Ma'am Lina Sinaon nga nag-monitor. Thank you so much, good Ma'am Sinaon, sa pag-monitor sa imo nga bata. Okay. So kay Ma'am Emma Alcuala Kalstrom, good evening. Watching live from Sweden. Happy weekend and stay safe. Oy, action via Jonathan. Pare, dubago lang kabutwa dihaw. Mayong gabi dira si mo. Sa kay Martin Aliling, mayong gabi man. Kay Reg Pancho, good evening, watching from Dipolog City. Kay Sir Noel Amar, ginatamyaw yun ako no, si Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota, America. Okay. Si kay Ma'am Donna Navarte Macario, good evening. Kay Ma'am Homa Lumena, and then Abelarde C. Robert Ledesma Garrido, good evening, action and monitor lang kami diri sa may Singkang. Watching live. Sige, salamat gid. Kay Ma'am Lorna Diligencia, good evening. Kay Irene Gante Juanitas Pitua, mayong gabi man. Ang send ni Anthony Jones Havilio Ceblano. Palihog ko tamyaw kay to sa Noy Habagat sang Inayawan via transistor. Ay, do alang-alang kung niguro nga i-transistor sa Anthony. Oo. Sa mag-program This Is My Life kay ilawag ko ni siya, pero kung subong ti do alang-alang kay newscast ni sa Abi. Okay. Si kay Rochelle Torbella, good evening. Kay Elmer Itones Regalado, mayong gabi man. Kay Romela Ilostre Arevalo, good evening. Nagalantaw siya live. Sabay naman iya sa Syudad sang Bago. Sige, standby sa aton mga ka-action para iya sa dugang pagid nga mga balita. Sa 23. Una sa balita, una sa aksyon. Kagaron salita na sa aton mga nagapaunang nga balita national. Nagpabutyag sang kabalaka ang Octa Research Group angod sa desisyon sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga pag-aproba sang Uniform Travel Protocols para sa local government units. Kagin pahayag nga may pila pa ka mga lugar nga ginabudlayan para pagibatuan ang COVID-19. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Dr. Guido David sang Octa Research Team, kinahanglan nga maghalong sa desisyon angod sa mga border controls. Bangod ini ang isa sa factor nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 bangod hindi na istrikto sa border controls. Ginpanugyan sa grupo nga dapat i-evaluate ang nasambit nga desisyon agud hindi mabutang sa peligro ang publiko. Nagapati ang Department of Health nga nangin factor sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa pungsod ang ginpahalugan nga restrictions kag halugman nga response sang local government units. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, isa sa nakitaan sang ginhalugan ang restriction amo nga wala na istrikto ginasunod ang minimum public health standards kag naghalugman ang mga LGU sa pagmonitor sa mga wala nagasunod. Ginhimo ni Vergere ang palayag kasunod sang ginreport nga 2,652 kabago nga infection sa kahapon Biyernes sa piyak nga 8 laboratorio ang napaslawan nga makapasa sang datos sa gintalana nga oras.
Temporaryo nga ginsuspend sa House Committee on Dangerous Drugs ang investigasyon sa shooting incident sa tunga sa PNP kag Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA sa syudad sa Quezon sa Miyerkules sang hapon. Sunod kay House Committee on Dangerous Drugs Chairman kag Surigao del Norte 2nd District Representative Robert A. Barbers, ang suspensyon ginhimo kasunod sang mando ni Presidente Rodrigo Duterte sa National Bureau of Investigation nga magpatigayon sang impartial investigation angod sa natabo. Natalana kun tani nga magpatigayon sang committee hearing sa adlaw sang Lunes, Marso 1, agod matutukan ang natabo nga shootout sa tunga sang PNP kag PDEA antes pa man ang mando sang presidente. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginaduso sa karon ni Senate President Vicente Soto III ang pagbalik sa mga eskwelahan sang in-person classes. Agud nga ang edukasyon o education system sa Pilipinas makalagas sa mga kaiping nga nasyon. Suno sa senador, wala sang may makabulos sa face-to-face classes gaginaragway sini bilang pinakamaayo nga paagi agud pakigbatuan ang manubo nga kalidad sang edukasyon sa pungsod. Ginehemplo ni Soto ang report nga ang Pilipinas kalakip sa 14 sa 150 ka pungsod sa bugos ni kalibutan kag nagaisahanon nga pungsod sa Southeast Asia nga nagapabilin nga sirado pa ang mga eskwelahan. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:26. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Kag sa detalye sa aton balita international, nagboto pabor ang panel of experts advisors sa panawagan sa US Food and Drug Administration nga hatagan sang authorization ng isa lamang ka dose ng Johnson & Johnson's COVID-19 vaccine para sa emergency use nga ginalantaw, may dako nga papel para sa rollout sang US. Ang FDA ginapaabot nga i-authorize ang bakuna subong adlaw, kag ini ang ikatatlo nga vaccine nga mangin available sa US kag nagaisahanon lamang nga naga-require sang single shot. Ang experts panel ginalakipan sa mga doktor, mga infectious disease experts kag medical researchers nga nagboto unanimously nga ang benepisyo sang vaccine may dako nga epekto sa tawo nga nagaedad 18 pasaka. Kag sa aton balita sports, nakuha ni Kemba Walker ang iya season high score nga 32 points matapos magdaog ang Boston Celtics kontra Indiana Pacers sa 118-112 nga score. Nagdugang si Daniel Theis sang 17 ka puntos kag 15 naman sa kay Jaylen Brown. Samtang si Domantas Sabonis nga nakakuha sang 24 puntos kag 9 ka assist among nanguna sa Pacers. Ini ang ikaduha ka sunod-sunod nga kapiardihan sa bahin naman sang Pacers. Kag sa aton balita entertainment,
Wala gin kalipay sa madamo nga netizens ang ginhimo nga proposal prank ni Jake Cuenca sa girlfriend nga si Miss International 2016 Kylie Versosa. Sunod sa mga netizen, hindi manami nga lahog ang ginhimo sang aktor sa iyang nobya. Damag lamang sa ginpost ni Jake sa iyang Instagram account ang malipot nga video nga kuha sa Palawan beach trip nila ni Kylie kag makitaan man nga naghahanda si Jake sa candlelit dinner para sa girlfriend. Madamo ang nagpati nga ma-propose ang aktor apang wala ini natabo. Sa iyang Instagram post sa iya Instagram ginpost naman ni Kylie ang iya reaksyon sa prank ni Jake kag nag-usar ini sang nagkalain-lain nga emojis sa comment section kag gintag ang iya nga boyfriend. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:36, kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Pebrero 27, 2021. Ang inyong tagbalita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.